Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8 say. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May mga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline karon nga adlaw Huwebes na kita, no? Kag sa aton sining nga magka-aksyon December 31, 2020. Aksyon Hotline! Katapusan na kita nga adlaw diri sa aton nga pagpangalagad sa tuig 2020 halos yara na gid lamang sa 16 ka oras ang nabilin mawagtang na ang year 2020. Aksyon Hotline! Puertisumong kadamo sa mga tawo nga nagakadto sa mga mayor nga merkado. No, tatlo ka madalagko nga mga merkado di sa Bacolod. Sini nga aga, naglabay kita dira sa Burgos Public Market, Puerte, nung sa Sagwa, Tuman, Kagutok. Damo masalakyan halin sa tricycle, single nga motor, mga pribado nga salakyan nga nagaparking kag nagapamalaklon. Aksyon Hotline! At least mayara pa kita no sa inugbakal pag or preparasyon bilang pagpanghanda no karon sa gabi sa pagsugalaw sa pagsulod sang 2021. Aksyon Hotline! Liwat kita nga nag-abi-abi sa aton nga magka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook Live. Amo man sa mga nagamonitor paagi sa YouTube. Ano man nga oras sa inyo ginamtangan, good day sa inyo. Aksyon Hotline! Din ka man nga bahin sang kalibutan, pwede na kamo makapartisipar, makapadala sa mensahe nyo, o kumodahon ta karon sa luyag magtamyaw sa ila sini mga paryente, sa ila mga himata, paagi sa Aksyon Radio Bacolod, feel free sa pagpadala sa inyong mga mensahe sa available nga chatroom. Okay, basahon talang na dugay-dugay. Aksyon Hotline! Sa mga Pinoy OFW, no, sa mga Pinoy abroad nga monitor, padala lang sa inyo sining mga mensahe kay para nga mabasa tayo nagkaroon kang mabatian sa inyo mga himata. Aksyon Hotline! Sa mga kaaksyon tayang nga nagamonitor paagi sa transistor radio, malabutan sa ngaton signal karon nga aga, good morning kag advance, happy New Year. Aksyon Hotline! Ano ang mga dalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga? No, Aksyon Artay Hupon checking in diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! By the way, ang isa sa mga developing stories kag gusto tay baluon in a short while sa patrol. Kay dumduman niyo to nagligad bala atong aksidente dira sa area sa Barangay Alihis. Nga isa ka engineering graduate nga nagsakay sa tricycle agod magpauli na sa ila puruyan. Na while nga nagapaliko sa ila dira nga subdivision, uy aksidente, ting report sadto ang investigation sa pulis nga antes ini siya ang tricycle nga nasakyan sa victim, nalapakan sang tracking na igo or una ini nga ginbungguan as alleged
sang isa ka wala matumod nga salakyan. Action Hotline. Dumduman niyo to. Ngati pagbunggo, tumabog ang tricycle, timing gid sa nasugata o sa isa ka tracking, ti nalasakan. Once, pagkatapos ka nalasakan, resulta patay ining si Prince Joaquin Rilatos. Action Hotline. Naglawig kay ti ang insidente Disyembre 22. No, Disyembre 22. Dira sa malapit sa Mount Carmel Subdivision, Barangay Alhis. Ti ginawa to nga panawagan ang investigation sa pulis. Ang primero, kita nyo nagwagan ni sa investigation nga ang salakyan pick up. Pero lately, may mga nagasiling iti hindi pick up. Now, kahapon, ang driver sang salakyan, Toyota Innova, nagsungka sa kapulisan. Action Hotline. Mayo ini nga development, bangod nga posible natandog man ang konsensya sang driver sang salakyan, pero pamatian ta man ang side niya, paano natabo ini ang aksidente? No? Ano ang rason nga naglawig sang masobra isa ka simana antes ini siya nagdesisyon nga magsungka sa mga otoridad? Action Hotline. Kantuan taon na dugay si Akson Alvin Grava angot sining nga balita. Action Hotline. Ano pagid ang mga talakayan ta, of course, pagpanganda diri sa syudad sa Bacolod, no, especially sa pagsugalaw karon sang New Year, no? Ang good news kay good news ini kay way pagtililipon sa NGC, although naandan ta na tani mo nga sa pila ka matinuig may countdown da. Nati ang naman ko nga good news kay hindi mabutang sa risgo ang mga city officials ta kag mga tao nga magtililipon man dai sa government center. Action Hotline. Kag ang good news pagid, ang syudad sa Bacolod zero kon kaso sang COVID-19 kahapon nga daw. Action Hotline. Dito sa Banwas ang La Castillana, try ko karon masugilan nun si Dr. Enrico Ilomba. Man may isa to ka bagong bunag lang lapsag. Ti wa ay gaginawa. Ay gintingwaan ba yan ni Dr. Enrico Ilomba? Na-revive, nabuhi, or nagbalik ning ginawa sang batao. Action Hotline. Grabe, no? So, di buenas. Kag dako ang pasalamatan sining lapsag sa uli pagdako ni hindi nagid malimtan ni si Dr. Enrico Ilomba. Action Hotline. Dito sa area sang Capiz, perti man tong operation kapon sa Philippine National Police o pod sa Philippine Army, man ang operation nila perti kadamo sang mga bit-bit nila nga search warrant kag gin-operate dito sa area sang Iloilo kag Panay. Bao galing kay may natabo iyang insidente dito sa Panay nga siyam ang nagkalamatay no sa isa lang lugar. Actually, ti ang operation diri upod ni ang Philippine Army, CIDG, nga nagpangdakop, no? Bitbit ang search warrant, nag-operate. Ti galing kay nagbalato kuno ni police, nagkalamatay siyam gid. Now, ang siyam ka man nagkalamatay, lunsay nagalini sa mga barangay sa Tapas Capiz, sa Lahog 3, Takayan 1, Aglinab 1, Acuña, may isa man nga napatay, Daansor kag Nayawan. Grabe man, no? Tigaling kay ang search warrant nila ang subject o kon ang tuyo nila nga may mga armas allegedly mo ang i-operate nila ni. Ti may armas karagin lang di kapatuon magbato kaya nga aligasyon sa pulis, una sila nga ginpang palukpan. Action Hotline. Pero ba ibaloon tala karon ng latest update sina. Although ti dito niya Panay area, pero kabalo kita nga damo man kita mga paryente dito nga mga lugar. Action Hotline. Ang pinapagig karon nga mga update diriya sa Bacolod City Hall nga aton sinitutukan karon nga aga alas 8:15 na. Action Hotline. Sa aton nga magka-aksyon unahon ko lang si Akson Alvin Grava. Kay komisyon ko sang unahon ta ini ang pagsungka sang driver sang Toyota Innova. I don't know kung nakita ni Akson Alvin kay most likely
ang salakyan nga involved sa crime masami na iya o kung ang katabo sina ti dapat ara na sa kustodiya sa pulis no? Sa kustodiya sa pulis kay kaya mo nang involved sa isa ka nagluntad nga krimen mo. Now, ang maayos ini nga at least ang mga otoridad, no, ang kapulisan dira sa police station number 7 nga nagsungka nagkagmabutangan na sang katapusan, no, kagustisya man ang natabo sa biktima nga tiyamakon mo engineering graduate pa, no, engineering graduate pa kag ang victim damo panitani mga handom ahay tigaling bangod sa aksidente napatay. Action Hotline. Anong latest update sini? Anong rason nga nagsungka ini siya? Pagi sa advice ang pamilya niya? Or dikta sang iya konsensya? Patrol reports. Yaring update sini nga balita alit sa Action Alvin Graba sa Patrol. Action Alvin, good morning. Aksyon Art, good morning. Matapos ang pila ka adlaw sa pag-tiner sa iya sining puluyan, finally Mga walugi kadlaw kung 22 na tabo to kapon siya Rizal Day nagsurrender pitsa 30 na. Pitsa 30 nag-surrender ka. Actually sa initial nga pagpangusisa man sa mga kapulisan sa idalom sa nga police station number 7, voluntaryo nga nag-surrender sa police station number 7 ang suspect sa responsable sa nagbunggo abi sa isa ka engineering graduate nga si Prince Joaquin Relatos Aksyon na Art. Tinalikdan nga December 22. Okay. Sa ang suspect kilala kay Ayan Roy Hucalya. Ayan Roy Hucalya, 40 anyos, residente ni isang Phase 5 Purok Tafulang Hills, Barangay Handumanan, diri sa siyudad sa Bacolod. Sa istorya manaton kay Police Lieutenant Espino. Sa diin sunod diri kay Espino nga voluntaryo gid siya nagkari o kung nagpadulong sa police station number 7 nga ginupdan sang isa ka pulis nga gikan sa police station number 6. Matapos nga una ini nagpadulong sa personnel, no, sa police station number 6 kag ginupdan pakadto sa area sang police station number 7. Aksyon na Art sa istorya man naton kagina kay Police Lieutenant Conrado Espino, nahibaluan aksyon na Art nga ang ining suspect ang nagpanago sa 8 ka adlaw antes man nag-surrender sa kahadlok. Ang salakyan aksyon na Art isa inik Toyota Innova ang duag pula ang kolor with plate number Foxtrot Alpha Delta 8747. Okay. Foxtrot Alpha Delta FAD ano to siyang number? 8747. 8747. Ang ngalan gani siyang driver to nga nagsungka sino? Ayan Roy Hucalya. Ayan Roy Hucalya. Okay. Aksyon na Arta, 40 Sige. anyos. Residente ni isang barangay Handumanan diri sa siyudad sa Bacolod. Nagaduag ini pula ang kolor. Ang ining Toyota Innova sa diin muni personal kag sa pagpakigstorya naton kay Police Lieutenant Conrado Espino. Diri na hibaluan aksyon na Art nga ganayon wala ini sungka sa mga kapulisan sa piyak sa Madabo nga panawagan inabangod man sa kahadlok kag diri aksyon na Art na hibaluan man ginpakayo gali sini ang salakyan after sang insidente 2 to 3 days after sang insidente diri na ginpakayo ang ining salakyan. That is why kung lantawon sa picture gani aksyon na Art ang salakyan daw lantawon mo wala guba kung Okay. parapitan mo may agi pa sang pagmasilya
kag rebates balaksyon na art kaya as estimated posible nakakasman ang iya sining bumper. That is why ari karon kagilaya ari na sa police station number 7. Okay. Aksyon na art kay Kumo ang insidente natabo sa tinalikdan nga December 22. Tuno diri kay Police Lieutenant Conrado Espino gilayon nga na-release ang suspect kay naglaps na ang regulamentary period bala aksyon na art. Kay kanti after 8 days amo pa lang sungka ya. Pero nag-tiner ini temporaryo kay mga 9 o'clock suno sa informasyon. Kag 9 o'clock edi nag-surrender sa mga kapulisan gilayon matapos ang pila 9 ka oras. o'clock ini gabi ini aga. Aksyon na art. Alas 9 kapon sa aga nagsungka siya upod man sang isa ka pulis from police station 6. Yes sir. Alas 9 Okay. sang aga una nagsungka pero alas 9 sa gabi gilayon ang nagpauli na aksyon na art. Pero wala pa ni masyado nakuhaan gid sang record sa mga kapulisan because sa diri aksyon na art ang dapat may abogado nga mag-survey maghahatag Okay. para kay Kobogin ako sini. Although mas kinanglan pagid sa judicial confession nga ara mismo sa tupad sang iya abogado nga siya mismo ang nagahimo sini aksyon na art. And sa karon ang mando ni Espino Ano man judicial confession sa ano na? natabo nga insidente aksyon na art. O tingin ako naman itong nakamunggo. Siya siguro ibutangin ni Guro sa iya sining statement or affidavit. Paano natamo ang aksidente? Yes, amo na aksyon na art ang matabo man. Sa karon ang trabaho karon ni Police Senior Master Sergeant Cesar Nepukpan amo ang magpatigayon sang dugang kag magakuha sang dugang nga ebidensya. Okay. Para man ma-corroborate aksyon na art ang natabo nga insidente sa mga insidente nga pagkabunggo abi sang isa ka sang kay Prince Joaquin Relatos. Ari aksyon art portion sang pahayag ni Lieutenant Espino. Mag-iimbestiga doon sa mga lugar na una niyang pinuntahan kung sino unang nakaalam ng pagkabangga niya at saka kung saan niya pinagawa itong sasakyan na to. Yan po pinagawa niya po pala. Yes, oo, para maitago sana yung krimen na nagawa niya, no? Uy. Pero siyempre, hindi naman tumigil ang Police Station 7, no? Na hanapin kung sinong kapangga. Kaya hanggang sa dumating yung time na, at saka yung point, na pati yung gumawa ng sasakyan, pinaalam din dito sa police station na may nagpagawang ganitong klase sasakyan at saka ito yung driver. So, ito ba yung sasakyan na ito ay pinagawa kaagad-agad pagkatapos ko ng aksidente? More or less mga 3 days, no? 3 days after Christmas. Pina-estimate, pinagawa. Hindi na nga pulido yung pagkakagawa. Nandito ngayon sa police station, no? Hinihintay din natin yung may-ari para makapagbigay din ng site nila doon sa sasakyan na to. Ano yung mangyayari ngayon? Ito po ba na preso na smoke or ito po ba temporary release granting na naglansa na po yakin ng regulamentary period? So, nag-lapse na kasi yung period na para ma-detain yung ating suspect, no? December 22 nangyari and December 29-30 siya dumating. So, hindi na natin siya pwedeng ikulong. Ang mangyayari nito, ipipilit natin na ilagay lahat ng mga corroborated evidence, no? Para mapaila ng kaso ang driver na to. Through regular filing. Yes. Opo. Anong kwan po kaso? Reckless imprudence resulting to homicide and damage to property. Aksyon na art ang kabahay kita bang sa pahayag diri no ni Lieutenant Espino sa diin sa karon iya na ginmanduan si Police Senior Master Sergeant Cesar Nepukpan agud jadto nga magpatigayon kag maghimo pagid magkuha sang dugang nga mga ebidensya sa piyak sini nga may pag-ako na sa iya o kon sa kay sa suspect nga si Ayan Roy Fucalya
nga siya Aha. ang nakabunggo sa amo nga bata o kung sa estudyante aksyon na art. Nakamunggo sa tricycle nga sakyan sang victim. Pero te, kung ang intensyon niya nga masungka na malang, galing kay may magalito nga, bisan nga ang ginpakayuhan niya, nag-report man sa pulis nga may ginpakayon nga salakyan. Aksyon na art, Grabe, no? that is why nga dito na nabinggo ang mga kapulisan and posible Di pag-report galing kay Silingko, sisan o gin-report ni sang kung 3 days after the crime or after the incident, kung nag-report to dayon ng pakayo, o basi late naman bala no, nanugid tong nagkayo kon sinoto sa pulis, siling nga may pakayo ang salakyan nga mo niyo. Kag basi kon way man dayon ay maluan sang pulis kundi ini galing kiti siling ni Sir De Leon. Hindi, si Sir Espino. De Leon Conrado Espino. Siling ni Sir Espino, siling nga ti ginimuan ba namon dayon sang pag-akto ini mo, pero kon ato aksidente man way na sang nagapangayo akson Alvin sang aksidente. Oo. Ang involved sa aksidente hindi na luyag nga maksidente sa tutuod lang magluwas. Kung ikaw haras-haras kay during the time nga nagluntad ang aksidente, may salabton kagi dapat galing kay ginpalawig mo pa kag napos ginpakayo mo na nung intention mo bing pakayo mo salakyan. In fact, Na. ginpabangkotan na aksyon na art kay Espino sa diin nga ginapakayo niya pa ang salakyan ano ang iya nga intensyon. Simple lang taguon yung crime kung Correct. pwede pala makalusot kundi bisan may makambal yan mo ni nga salakyan no. Tibambal siya katilang tawada. Hindi mo na pwede nga magmarkada o kundi maggupi salakyan ko na ko to. Oo. Na sorry pero inaya paglantaw ko hindi man ko bugado pero ti lantaw bla ang intensyon lain ay taguon bla ang insidente, although gusto naman tani mabatian ang iya side paano natabo ning aksidente. Aksyon na art ninja so happen bisan sa sulod sa Kung mo pag-abot mo yung gali kaina, why na to siya? Kaya alas 9 palang kagabi, ginpagwa na. pagwa nagpuli na siya aksyon na art. Okay. Ang tema kung alas 9 sang aga pulis alas 9 sang gabi. So tupa siya daw makabig mo wala voluntary nga nagpapriso. Parliamentary period lang. Voluntary surrender siya. Voluntary. At least ang pinakamayo sinidi nga development nga natumod ang salakyan no kag naibaluan nga Toyota Innova gali kag hindi lang magpabilin ni question mark kag blanco ang police investigation Aksyon na art in pagkakadamo man nagapamangkot bala iniya pick up may nag-una gin report nga Hilux may una gagin report nga basta pick up kung ano nga klase nga salakyan amo na galing kay sa ulihi nagwa nga isa ini ka Toyota Innova aksyon na art. Mayan tani kung makasugilanon ka sa pamilya, ambot na lubong na ni si Relatos ni. Tingwaan ta aksyon na art nga makitanta ang any members ng ara malang kung nakapauli ning bangkay ni sila ginhaya pa or basi na lubong naman ti kay makon mo 8 days na mo. Oo, gani man after 8 days lantaon tani aksyon na art. Ikasyam subong Oo. Na Iwanta na aksyon na art basi maka-istorya man ta sa pamilya ni Relato after diri nga nagsungka na ang suspect nga si Hokalya. Balita report sang patrol ang kaaksyon nyo Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Hotline. wala na to subong no sa detention cell sang police station number 7 ang nagboluntaryo o nagsungka voluntaryo nga driver sa Toyota Innova. Ang question pagid ini siya balatag iyagid sa salakyan driver lang siya amo pa na mga detalye ang gusto tayo baloon ti limited pa malang ginatag sang kwandra hepe sang police station number 7 alas 8:30. Ang alpha at beta nutrients sa mango.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, kadayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros anon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio. Sa bilog nga pamilya sa Action Radio sa imo man sara kay paring Raymond Alarcon Sagal Jr. nagatamyaw man siya sa tanan nga mga pamilya niya na kag sumugman taga Action Radio Bacolod. Ginapangita pa ni Action Alvin Graba ang pamilya Relato subong kay gusto takwaan reaksyon ang pamilya no kay subo nga daaning na dangtan nila nagligad tuti grabing apelasyon sang pamilya kumo nga ang involved sa sining insidente atong una nga nagbunggo kay ti kung pamatian ta primerong investigation sa pulis nga antes pa man niya na dalasa tong tricycle nga ginasakyan sa victim ti una ining amutong na involved ang Toyota Innova ti at least may ara na sumong update kay nagsungka na. Galing tiyamo na bala, no? Malawig ang tiyempo nga ginulat antes mag sungka sa otoridad. Kag antes pa man nagsungka, nagkuan pa, ginpakayo ang salakyan. So, ang intensyon bala, siling ko, do ka delay, no, sang iya siling nga ginhimo, nga desisyon. Tipo galing, ang depensa sinaaras korte na Ibaloon ta ko na, naman ang reason niya kay why naman siya ginpatiner dito sa pulis bangod nga naglaps na ang reglementary period, no? Di amo na ang mga technicalities nga hindi man siya pwede kay detain dira sang otoridad. Why man nakapagwa statement ang driver kag way pa ibaloan ni no kay Action Alvin ano ni siya tag-iya ni siya Action Alvin sang salakyan gid kon siya lang ang driver sini na inaibaloon ta pa kay Leo Talaban silingya advance happy new year to you from our family to yours Leo Magahom Talaban, Sharon Zamora, Samantha Ladili and Sin Luis Sala Castellana. Uy, Sala Castellana, CDR Modera, good morning sa inyo. No, ang driver nyo sa ambulansya, second cousin ko na. Good morning da. Thank you, Gid, sa pag-monitor karon nga aga. Araman si Ma'am Elizabeth Marakagamala. Nonoy Tahoneso, singa good morning. Merry Christmas and Happy New Year. God bless you always. GCD Kilato and members ng Bureau of Fire Protection dira sa Moises Padilla. Nung Henry Suson, Happy New Year in advance. Kag Nonoy Tahones. Attorney Councilor Ana Marie Palermo, good morning man. Dan Islafor, monitor man siya. No? Salamat gida. Paring Martin Gonzales, Philip Laurente. Thank you man. May ari Action Dorso, may ginpadala si Action Bray. Basi kon i-forward ko lang na sa imo para nga at least matawgan tabala kay parang makakuha man ta sang statement from the family parte sining incidente ambot na lubong na si Relato si check ta lang na karon. By the way, ang Bacolod kundi may vaccination council ang gintukod si Mayor Bingyo Nadia nag-meeting na sila kahapon. May mga assignments nga gin-delegate na sa pila ka mga opisyales naton no diri sa Bacolod. Amo nang check karon ta kay although nga kahapon ang record sa Bacolod, 0 kita kung COVID-19 case ang pagambalan. Pero amo ni siyang sitwasyon nga uluyag tagid kuhaan liwat statement sa aton mga opisyales sa city. Mo hindi kita dapat magkumpiyansa gihapon. Now, ang sa nasyonal kung pamatian mo do ay gidman, way gidman sang signifikante pagkaroon nga mando sa Presidente Duterte through the recommendation of DOH kung anong matabo sinibla sa mga nag-travel halin sa mga pungsod nga may record na nga nag-positive sa sining bag-o nga COVID strain or variant sang COVID. No? Ano ang specific diri nga tikangimon sang gobyerno?
Tiyan mo ng pinaka-kuan gid, no? Pinaka-masubo. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero ari sa aton galinya ang himata iloy ni siya ni may relato subo-subo man din. Pero hello ma'am, good morning, si Action Art live ka subong diri sa Action Radio Bacolod. Good morning, sir. May gagid ba ahay pasensya gid sa disturbo sa imo. Ma'am, ano ganing imo nga ngalan gid ka kompleto? Na relato, sir. Relato. Ma'am, finally kahapon mayo nga development gid ni pero subo-subo kay tiway niya ang imo anak nga si Prince. Ma'am, nagsungka kahapon no ang suspect ginpay balo na kamo sa pulis. Oo, sir, yung pabalo kami, sir, sa aga, daanan pabalo man ang hukot ko, sir, kang ako ni nagdos na may masungka ko, no, sir. May masungka? Amo nang pabalo sa inyo? Oo, gipabalo kami amuna, pero igo nga nagpabalo, gito ang pulis pagulong atlaw na masungka ang driver. Aha. Why ka mo nakahatagan tsansa nga masugilanon ni siya ang nag-manihos ng salakyan? Ang kilala ko nga, sir, kung super pa na ako, may iloy. Kilala ko sila, sila sa hardware na ako. Kapalong isa, sir, akong bata. Pero nakasugilanon ka mo ni siyang driver, ma'am? Oo, sir, wala kaya kung nakabalo, sir, nakasasik sa yung mata. Kaya umbali ako mo, nagtitik na lang ko mo kay inay man lang. Kaya kabalo nga, napatay na yung data ko. Ay, sus. Oo. Ako na nga balya. Oo. Kaya pagkaagap ako nung gani, sir, sa 23, pa ko sa mga po niya, kung nabalan ko nung nga, ang iya ko nung sa nakyan na iiko. Uy. Si iyagid man gali sa to sa lakyan sang sining suspect. Oo. Pero ano man, bangod sining pagsungka niya, determinado ka mo nga pasakaan gid siya kaso. Oo, sir, mapasaka din kami sir kaso. Sir, kaya sa iya, kabalo kaya kung anong ni kawamili ng bata namon niya, palangga niya sa tanan. Pag maalam niya, tapos ako, pero picture ng engineer ng bata ko. Kabola na sila ko kung di picture po sa aming bata ko, di ko pagkatabo, kasi nabuhi pa. Sus. Sige, kilala mo kami. Wala kasi sungka, pisang hindi payawan mo pa kami tumita sa imo. Kung mo kilala mo man ni siya, ang suspect, kilalahay gid. Oo, sir. Amo na galing ko, sir. Kaya kilala, sir. Kilapit-lapit ko sa Santo Manan, kaya ko siya, sir. Lapit ko na 15 anyos. Nagautang sila sa hardware na mo. Nangila na palay. Inautang-utangan ni nanay niya pala sa amo. Nangyayloy na, sir. Ayaw-ayaw mo lang may lagi sa pagkastigulang. Pagkabalugay ko sa iloy ang bata ko kuno ang napatay, nang nalipong dito ng iloy, Sus. Gani, no? Galing kaya mo na balati, ginpalipas siya. Pag ginpalabot, yung pa yung 8 ka adlaw, ginpakayo pang salakyan niya. Ginpakayo pa, sir? Why siya? Sir, wala siya kuno kabalo, sir, nga na pitik lang bala, sir. Kung pitik na ang lupad mo kuno, kasi 120 kasi nakakita. Sus. Grabe. Overtake ko sa kuno, sir, kaya isa ka witness siya. Kaya kita mo, kaya sir, mga anong color, sa salakyan, may highlight, may anong color. Kung isa to yung sir na naka-witness, sir, ang kambalya, hindi to yung highlight, ang nakaigo. Ang nakaigo, to yung sila niya, ang pula, to yung inova, tapos niya, galupad, to yung daan mo. Grabe, no? Sige gali dalagan, guro? Mga 120, kung sir lagan niya, sir? Ang ambalya, ano na gani, sir, ang ambalya, sir, siling ko kayo sa iya, so, hindi pa bila sir mag-atag statement. Kiling ko daw, mula na yan iya, sir, pasensya lang. Amo lang ang ginbungat ti Simo? Pasensya lang, abi? Amo lang na, pasensya lang. Ang balisa ako niya, kay wala man siya kabalo nga nakadalas sa ako mo niya, iguba balaan ko, 23 ang hapon, na iguba, gali ang hapon sa lakyan. Siling ko sa iya, sa amo na siling ko, ambal pa ka amo na, nga amo na itong sitwasyon nga nakiod so ang motor, kung gintabangan mo itong bata, kung ito sa madalas ka, itong truck malupit. Gani, no? So anyway, bisan pa man nga, why man siya gid daw nagpangayo, pasaylo, amo lang to, pasensya lang, amo lang itong inambalya, so meaning, mapasaka igamoy kaso sa iya.
Kapasaka, agad kami sir kaso. Yes, sir. Kasi hindi yan, sir, mabatumba ko. Makikata ko nga. Pangod ka. Sir, sa supo ka. Depression, sir. Grabe, ang palagasyon. Oo, si Prince, ma'am, nalubong na? Wala pa, sir, sa 7. So, sir. Ay, so... Igin pa ba yung safe? Igin pa, tagsipa to namon. Di karoon pa to ibalik. Ang muna ba na, bigawlat lang. Kami ka pala mulyo mo ng tanan, sir, mo nga. Before mag-New Year, din namon ma-surrender. Kita ang makahimo pala, sir. Kay siling ko, nang para daw matagaan, nang bala kahilwayan, bala, sir, ang tanan ng pamilya, sir. Labi na kami, sir. Tatay ka mga utod. Gadi man, timakon mo na, kilala nyo pagali. Kung amo na itong rinabuab sa balita, hindi ko yung magpating nga way siya kay balo kung siya mismo ay kabatyag natin na amo to natabo. Gani, wala ko gani. Lato na nung dito tapaya, sir, na lang kilala namon. Kasi, sir, ara sa mong hulain, hindi ka matiyag ng amay. Sus. Lokman ko bala. Siling ko, hindi lang tama sa, nakatarap, isa ng manghod. Wala, sir, saka lain sang kitang, kasi caution pang manghod niya. Pero, amo na bala ka, grabe ka close. Si Prince niya nga bata, sir, kabulahan nga pagkabata niya. Sir, mukha mo, sir, kapalangga, siya, sir. Gani man, kiti. Alam nga bata, simbahan ng takpo, amo na bala, sir. Sige, so anyway, ma'am, buylog kami sa inyong kalisod. Ako, personally, nalipay man nga, at least, ang suspect gid kagintunaan sa aksidente, nagsungka na sa otoridad, kag ang hustisya maangkon ni Prince nga anak mo. Gani, sir, oo, sir. Aha. Ma'am, Dina, ma'am, no? Digna ang imo name? Edna de la Cruz. Edna. Ma'am Edna, so thank you gid sa inyo sining sa imo time, no? Nga ginatag karon nga aga kag regular filing gid ini matabo sa case. Thank you gid mama kag God bless sa inyo. Although nga medyo sakit-sakit nga New Year ni sa inyo. Salamat gid. Oo, salamat sir. Thank you sir. Good morning. Action Hotline! Makon mo na. So sakit ba tiyagon? Ilo itong na istoryata, no? Diri ko anay action dorso, mahatag na lang ko premyo Gapugo kang dugan ko mag-amuning sitwasyon lam. Action Hotline! Ti butang ta pa wa isa naka ibalo pero I doubt makabunggo ka lang gani, makatapak ka gani paka kisa makabatyag ka kung nagamaniho ka sa lakyan, no? Makatapak ka lang gani bato. Babatyagan mo gani nga may nagalagpok. Dason iniya do pitik lang na batyagan mo nga tricycle na iya, malagapok gid. Action Hotline! Tigaling iya man na, no? Depende ini kung paano depensahan sang suspect ang iya sining kaso nga tubangon kay determinado gid ang pamilya. Ang worst pagid aksonens, ti kilalahay gili isla. No, gautang pagali sa ila baligyaan sa una. Action Hotline! Grabe, no? Tiyan mo na. Ang akong advice sa mga ka-action ta, please, halong gig ka mo ay. Kung nagabiyahe ka mo subong. Kung mag-travel kapin pa out of town, bisan diri sa aton, kung diri ka man lang sa within downtown or within the city, noon din naguro magdalagan kaya tag 120 kung tuod gid man nga 120 Action Hotline! Ari ka lang sa palibot Ti kon nagapadalagan ka porti kadasing na duwalang bagay, emergency or basi kunubog kay mo do mo na bla. Ti ang tao, ang publiko hindi tagin mabasol ang mga reaksyon, pero pamatian tatagan ta man oportunidad ning suspect depensan niyang kagulingon niya pero ti daw pagkita ya kuno gipakay uya do ay siya kabalo galing nga mo gitong resulta. Action Hotline! Ahay. Nagaupod kita, no? Masubo-subo nga New Year ni mo. Para sa pamilya, nalabayan na ang isang Christmas. Dason yun ari pag New Year, sa 7 paglilubong ni. No? So, ay Prince Relatos, subo-subo ba? No? Nga pagsaulog sang New Year, no? Sa Christmas para sa pamilya. Action Hotline! At least nag-surrender, amo lang ang consolation da, at least nagsungka sa otoridad. Kung ano man yung depensa niya ti iya na iya, no, iya man to iya statement. Pero for me, may salabton gid siya no? May salabton gid siya. Kung ma-establish pagid sa pulis, kag may mga witness, nga makambal ka na, sige na dalagan niya, that is another thing. Action Hotline!
Morning lang dira, may lang kapag monitor kay Jory Montiliano. Diri kita sa aton sini sa promo. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulan. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaong. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Alas 9:03. Way pagid garing ang iya sining cellphone. Sino yan mapalano naton nga winner nga mahatagan premyo karon nga? Out of coverage area. Oy, babaeng kasabat. Operator, sige. Sa ilo kita sa isa o isa na lang. I-try biliwat ki basi makasabat pa man lang. Mo 500 pesos. Hello. Nagring na. Action doors ang kopyato sang Cornelio gay. Hello? Hello, good morning. Merry Christmas. Merry Christmas. Maperti, nagaujakan siya. Do happy gid ang Christmas niya. Ay, wala. Wow. Si Ma'am Rosalinda Nugpo, insakto ini? Oo. Wow, Ma'am Rosalinda Nugpo, si Action Art sa Action Radio Bacolod. Ma'am. Oy. Wow, kanabi sa imo. Wow, good morning. 70 years old ka na, ma'am? Oo, 17 ako. Wow, very good, no? Kalwan sa Ginoo nga ginatagan kagid sa malawing nga kabuhi. Ma'am, ano ginang imo address gani? Tabaw Rizal. Tabaw Rizal. San Enrique, Tabaw Rizal. San Enrique. Nanay Rosalinda Nogpo. Kabalo ka na nga nagtawag ko sa imo, no, anay? Mga tag ko premyo karon nga aga. Kabalo ko. Ay, salamat naman. Nagapamati kagid permis Action Radio Bacolod, no? Oo, aga hapon eh. Wow. Idol ko na si Brian Mulden. Si Ling Art. Okay. Oo. Kag si Ann Abuso. Si Ann Abuso, pag ikumbila rin si Ann Defensor, si Eden Abuso. Ay, Defensor. Hotel. Tinormal na, basta kung kaysa kalipat mo siyang name, pero at least kilala mo di ang mga si Action Fred, kilala mo? Oo, si Action Fred, kilala ko na. Gwapo, no? Gwapo siya, no? Gwapo siya. Si Brian Morel, gwapo. Nanay Rosalinda? Oy! Congratulations! Madaog ka 500. Nagdaog ka 500 pesos na ha? Okay, salamat. Ulaton mo lang matext lang kami na sa imo, dason mapadala kami da sang text sa imo kung paano mo ma-claim ang price mo. Okay lang, nanay? Okay. Sige, thank you. Happy New Year! Mabili. Salamat, Gil. Salamat. Congratulations. Good morning. Sige. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio, salamat sa pagserbi. Aksyon Radio. Hello, my name... Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Aga pa simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Tatas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod sa luto sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sansay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na ipalang na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod
Isang banwa mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginabalak na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kaulog na ngay Sagsay ang mga kalintangan Responsable at pagbalita Pagdahin na ipalaknan Magasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Philippine Standard Time, alas 9:22. This time Action Hotline. Oy, good morning dira may lang ang pagmonitor and Happy New Year sa Laylahay family sa Barangay Bambugsay sa Kawayan sa Cruising Birada da. May ngaga sa inyo kay Tuto Puloy Lahay-Lahay, Andre Puloy Laylay, araman si Tuto Alfredo Laylay kag si Dot. Good morning, araman ka monitor si Rewel Alimpapinig. Ruel Alimpipinig, good morning, thank you gid. Sa tatay ni Tuto Puloy da. Mga salamat gid sa pagmonitor nyo ha. Kag sumungman, good morning kay Sir Manjo Arnijo. Noel Amar, good morning, thank you for joining and listening.
Lilian Tadena, Araman Lourdes Manalo Katapang Barba, Jesseline Andrada Tiangson, si Sir Noel Amarhoa. Ang importante, Sir Art, nagsungka ang suspect. Good morning man, monitor man, si Primo Rafael Zamora. Baby Jocades Bautista. No? Good morning, advance Happy New Year. As lagutan, isa nga from Bacolod ka lang, binin puli kasi inyo lugar nga i-quarantine pag nila sa raw. Hindi man ilisa Bacolod man lang halin. Sa diin na ka nagpuli, man baby, Bautista. Depende galing si LGU na mo. Action Hotline! Franco Villanueva Osorio, Nonoy Tahones, Happy New Year, Mimi Erminda Duping Atong, Salamata, Ligay, Villares Achibar, Martin Aliling, Major Highway, the minimum of 80 km per hour, maximum of 100 km per hour. Na, basta magpadalagan ka, halong kita. Oy, kay Father Jude Mirazol, niya Happy New Year, Tito. Salamat gid Father Jude. Greet lang sa tanan ng mga volunteers kag supporters sang pag-asa. God bless you always. Ikaw man, Father Jude, Nonoy, halong gid permi. Kung nagadrive siya, 120 km per hour, sige. Gani man. Jocelyn Libuon Dispuho. Toto Irardo, family sa Mambugsay, Ayosa. Salamat gid Toto Puloy. Dory Hizon, si ako Maldita, Happy New Year magkuno. Jory Montiliano. Araman si Sir Erwin Gonzales. Imbong Jocampo, Happy New Year. Ma'am Heaven, Huma Lumina. Maria Luz Grijaldo Macunat. Raymar Biranyo Lingosti. Rambo Ganal. Happy New Year man. Kim John Tupas, Guillermo Clarito. Happy New Year man kay Sir Alex Montesa. Siling antes magdakop siling 2020 program mo, ginatamyaw ko lang Pamilya Ramirez, Tijado Montesa, kag Pamilya Celo. Especially sa Gabunan, kung abyan si Guillermo Gimo Clarito. Gabunan do aswang. Si Pepper Parsley, siya do kabahol nga way siya kabatyag nga nagabunggo siya. Gani man. Sige Araman Bia Jonathan. Oy, Bia Jonathan, Happy New Year ha. De Anton Diaz, Franco Villanueva Osorio. Bang iban di ko malabutan gid suri gid ha. Pero Happy New Year gid sa inyo. Thank you for supporting Action Radio. Action Hotline! Kita next year. Actually, buwasa. No? Happy New Year to everyone. Thank you for supporting us sa sulod sang 366 o 65 kadlaw namo na pagpangalagad. No, the whole year 2020 nga ara gid kamo. God bless, halong kita tanan para nga sa 2021 kita ay kitaliwat. Action Hotline! Antes sumagtakop Dr. Alfred Spior Mangustin ka Action Hotline! Action Arte hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action!